Para sa Kalagnanday, Hostina Kamangunan, Adela Guerra, Romulo Kamangunan, Felipe Salem, kag Paterno Salem. Kag sa tanan nga mga kalag sa purgatorio, halad ni Rolando Kamangunan. Thanksgiving is offered by Edwin Enrica Robledo and family for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered by Ledesma family for all the blessings received and good health. Thanksgiving para sa kadlawan ni Michelle Kapauan, buwas nga adlaw, June 18, kag Thanksgiving Mass for all the blessings received. Kaya ato niya sponsor sa ato niya anticipated Mass, ika-11 nga Domingo, sang ordinaryo nga panahon, Capadocio family, and Mr. and Mrs. Edwin Robledo and family. Mabatian naton sa Ebanghelyo subong ang pagpili ni Jesus sang 12 ka mga apostoles, kag ang pagpadala sa ila sa mga banwa sang Israel. Sa katapusan sang iya misyon diri sa duta, sang mabanaw na siya, ipadala niya sila sa bug-os nga kalibutan. Ang misyon ni Jesus ginpadayon sa mga apostoles, kag ginapadayon man subong sang simbahan. Kabay pa nga mang panaton, ngang aton nabaton nga pagtuluhan dapat ipaambit man sa iban. Subong nga adlaw o kun buwas nga adlaw aton pagasaulogon ang Father's Day. Ipangamuyo naton ang tanan nga mga amay sa kalibutan. Kabay nga punon sila sang grasya sang langitnon nga amay. O Ginoo, pamatii ang akon pagpanawag sa imo, hindi pagsikwaya ang imo alagad, hindi pagpabayi, kag pagpatumbayai. O Diyos nga akon manluluwas. Ang aton amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton celebration sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Yaman sa Agud na magintakus kita sa pagselebrar sining Santos nga misa, kilalahon naton nanay ang aton mga sala. Nagakonpesar ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ko matuod sa una-una, sa tulong sa buhat kisa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dakong nga sala. Busa nagapo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga les kay mga santos,
kag sa inyo mga utod, ikampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mga gahom kag sa napatawad naton mga sala. Tuytoy ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
Mga muyo kita. O Diyos nga maluluyon, ikaw ang nagapaligon sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, ang tao wala sing sarang mahimo. Hatagi kami sang imo grasya, agod matuman namon ang imo nga sugo, agod nga malugpayan man ikaw sang amon mga handom kag mga buhat. Napangayo namin ini sa imo, pagi ka Heso Kristo, imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Naghalin ang mga Israelinhon sa Rephidim, tag nagkadto sa desyerto sang Sinai. Sa din naghimo sila sang ila kampamento sa tubangan sang bukid. Dayon nagtaklad si Moises sa bukid sa pagpakita sa Dios. Ang Ginoo nagtawag sa iya gikan sa bukid, kag nagsiling, amo ini ang isiling mo sa mga kaliwat ni Jacob kag mga Israelinhon. Nakita ninyo kung ano ang ginhimo ko sa mga Ehiptohanon, kag kung daw ano ang pagdala ko sa inyo, subong sang isa kagila nga nagadala sang iya mga buto sa ibabaw sang iya mga pakpak, kagindala ko kamo sa akon. Karon, kung magtuman kamo sa akon, kag sa akon mga sugo, kamo mangin akon kaugalingon nga mga tao. Ang bugos nga duta akon, pero kamo mangin akon kaugalingon nga pinili. Kamo mangin isa kapungsod sa mga tao nga mag-aalagad sa akon subong mga pari. Isa kapungsod nga nahalad sa akon lamang. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Kita iya mga tao kag iya mga karnero. Ta iya mga tao, kag iya mga karnero. Magsimba sa Ginoo sing masinadyaon, magpalapit sa iya tubangan nga may malipayon nga mga ambahanon. Kita iya mga tao, kag iya mga karnero. Hindi pagkalimti nga ang Ginoo Dios ginhimo niya kita kag iya kita mga tao kag iya mga karnero. Kita iya mga tao, kag iya mga karnero. Ang Ginoo maayo, ang iya gugma wala sing katapusan, kag ang iya katutom nagapadayon sa tanan nga panahon. Kita iya mga tao, kag iya mga karnero. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, sang wala pa kita sing sarang mahimo, si Kristo nagpakamatay tungod sa mga makasasala. Sa nagakaigo nga tion, nga gintalana sang Dios. Mabudlay kaayo para sa isa ka tawo, nga magpanginmatay tungod sa maayo nga tawo. Pero ang Dios nagpakita kung daw ano ang iya paghigugma sa aton. Sa mga makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo tungod sa aton. Pagi sa iya pagkamatay, ginpakamatarong kita sa atubangan sang Dios. Gani, daw ano pagid ang pagluwas niya sa aton sa kaakig sang Dios. Mga kaaway anay kita sang Dios, pero paagi sa pagkamatay sang iya anak, ginhimo niya kita nga iya mga abyan. Kagkaron nga kita mga abyana sang Dios,
Daw ano pagid ang pagluwas niya sa aton, paagi sa kabuhi ni Kristo. Kag hindi lamang amoy niya. Nagakalipay kita sa Dios tungod sa aton Ginoong Heso Kristo, nga karon naghimo sa aton nga mga abyan nasang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ang ginharian sang Dios malapit na. Bayain ninyo ang inyong mga sala, kag magpati sa maayong balita. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Sang makita ni Jesus ang madamo nga mga tawo, naluoy gid siya sa ila kay madamo gid ang ila palaligban, kag kaangay sila sang karnero nga nagaalaplaag nga wala sing manugbantay. Gani nagsiling siya sa iya nga mga gintuton-an, malapad ang alaniyon o galing jutay lang ang mga ngani. Magpangamuyo kamo sa tag-iya sang alanyon, agod nga magpadala siya sang dunga nga mga ngani sa pagtipon sa mga iya patubas. Gitawag ni Jesus sing tingob ang 12 ka mga gintuton-an, kag ginhatagan sila sing gahom sa pagtabog sang malaot nga mga espiritu. Kag sa pag-ayo sang tanan nga mga masakit kag balatian. Amo ini ang ngalan sang 12 ka mga apostoles. Ang nahauna si Simon nga ginatawag Pedro, kag si Andres nga iya utod, si Santiago kag si Juan nga iya utod, mga anak ni Zebedeo, si Felipe kag si Bartolome, si Tomas kag si Mateo nga manugsukot sang buhis, si Santiago nga anak ni Alfeo kag si Tadeo, si Simon nga patriota kag si Judas Iscariote nga nagluib kay Jesus. Ginpadala ni Jesus ang 12 ka mga apostoles sa ginsiganan, hindi kamo magkadto sa duta sang mga hintil ukon sa banwa sang Samaria, kundi kadtuin ninyo ang mga tao sang Israel nga subong mga karnero nga nagtalalang. Lakat kamo kag ibantala ang ginharian sang langit, malapit na. Ayuhan ninyo ang mga sakiton, banhawa ang mga patay, ayuha ang mga aruon, kag tabuga ang mga yawa. Nakabaton kamo nga wala sing bayad, gani maghatag man kamo nga hindi magpabayad. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka, O Ginoong Heso Kristo. Sa aton selebrasyon subong sa ika-11 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon sang aton kalendaryo sang simbahan, ang aton pagpamalandong kuhaon naton sa mga balasahon, kagayhan ang tema nga aton pamalandungan amo ang tema sang pagpasalamat ka kaalwan. Ayhan angot ining duha ka panimuot, no? Ang pagkamapainasalamaton kag ang pagkaalwan. Nga bangot kay kun mapinasalamaton ka, nagaalwan ikaw. Kung natalupangdan mo kung ano ka alwan ang Diyos man sa imo, kag nagapasalamat ka sa Diyos, ginabalikan mo ini paagi sa maalwan man sa imo isikatawo. Amo ini ang tema sa aton pagpamalandong subong. Ilipinagid sa katapusan nga bahin sang Ebanghelyo. Kung masiling naton ang Ebanghelyo nagapakita sa aton sang pagpadala ni Jesus ang iya mga disipulos,
sa iban nga mga lugar agud nga magbantala sang maayong balita. Sa katapusan nga bahin ginhambalan niya ang iya nga mga apostoles, nakabaton kamo nga wala sing bayad, gadi maghatag kamo nga hindi magpabayad. You receive a gift and so you have to give it as a gift, no? Kung ano ang nabato nimo nga dulot, ini nga dulot dapat mo man ipaambit sa iban. Kagamo ini ang isa ka pinasahi nga panimuot sang ginpadala sang Dios. Kag sa sini nga tinion kita ang mga ginapadala sang Dios. Kag ang characteristics sang ginapadala sang Dios duha, mapinasalamaton kag maaluan. Gani nga importante ang pagka mapinasalamaton ukon ang pagtalupangod kung paano ang Dios nangin maaluan una sa aton kabuhi. Kagayihan amo ini ang ibili naton nga balon o kon aton nga pabalon sa aton mga ulihing tubo, no? Bisan sa pagbaylo-baylo sang panahon, bisan sa moderno na nga mga gadgets sa ila kabuhi, no? Nga ayhan hindi nakita iya kahibalo sina, no? Kabay pa nga hindi naton pag lipatan nga ibilin sa ila ang ining panimuot sang pagkamapinasalamaton sa Dios. Nga matulupangdan nila nga ang tanan nga ara sa ila, ang tanan nga ara sa aton halin sa Dios. Kag ang paginapaabot sang Dios sa aton, kung ano ang ginhatag sang Dios sa aton nga grasya, ibalik naton ini sa iya paagi sa aton paghalad man o kung pagkamaalwan man sa aton isig katawo. Gani nga amo ini ang ayhan pwede naton mabilin, no, nga balon sa aton mga ulihing tubo, no. Hindi man gani sang madamo gid nga kwarta kundi ang panimuot nga mapinasalamaton sa Dios kag pagkamaalwan, no. O kung sa isa lang kapulong pagkamaalwan, no, ang pagtalupangod kung paano kita sang Dios gin hatagan sa nga may kaalwan kag ang aton balo sa Dios, no, nga mangin maalwan man kita sa iban. Kag ang sisiling ko hindi kinahanglan nga material nga bagay ang aton talaksan, kundi ang maayo nga lawas, ang ayong kaangtanan sa isa kag isa, maayo nga pag sinalayo sa sulod sang balay, no, maayo nga kaangtanan, no. Amoy na, no, kag kabay pa amo man ina ang aton ipaambit sa katilingban. Ti amo ina iya sa aton personal, no, kag sa aton masiling naton sa aton pamilya. Pero sa pagkatilingbanon nga disposisyon, paano ini, Father, anong itsura sini? Ang itsura sini amo ang sa mga gagmay nga Kristohan nga katilingban o kung sa ginatuyo naton nga tukod diri sa aton barangay sa San Rafael, may lyrics na sa kanta, no, sa Ilonggo naton nga kanta, no, ang do recessional na siya, no. Ang lyrics nga nagasiling wala sang imol nga hindi makahatag kag wala sang manggaranon nga na wala nagakinahanglan, no. Dira nagalibot ang panimuot sang pagkamaalwan bangod kay kada isa sa aton may pagkakinahanglan. Gani nga ang pagkamaalwan amo ang nagapuno sang disposition o kung pagkakulang sa katilingban, no. Wala nagkakahulugan nga naganganga na damol ang imo nga kahita kung meaning damo imo kwarta, wala ka na sang problema kag wala na ka nagakinahanglan sang bulig sang imo kaingod nga wala sang kwarta, no. Kay kun kaisa ang imo nga kaingod nga nagapamati lang sa imo kay ang pagkaisahanon, no, ang experience sang pagluib sang gintunto, no, hindi mabayluhan sang kwarta kundi nga malugpayan lang sang abyan nga ara sa imo tupad nga nagapamati, no. Nga ang imo tupad nga nagapamati sa imo, no, wala man gani kwarta
pero importante ang iya presensya kag amo ang makalugpay sa imo sa tion sang imo eksperyensya sang kabudlayan, no? So dira nagalibot ang aton paglantaw sang sining pagkatilingbanon nga epekto sang sining pagkamaalwan. Gani nga wala sang kada isa nga nang mangit cure bla. Ay, wala pa yung kwarta. Si Kwanto yung may kwarta. Sa amon katilingban, nahuya ako kay mag-amot tayo, wala, hindi gamay. Ang maamot ko lang ang 750 pesos. Ito ya 500. Nawala lang. Pero kung lang tao din mo sa pangkatilingban noon, pero na pwede siya kahatag 500, no? Pero hindi naman sa kahatag sang tiyempo sa pagpamati. Oo. Diba? Ukon nakahatag sa tuod sang 500, no? Pero kinahanglan niya sang abiyan nga pakapamati sa iya man problema. Kay hindi man makasolve sa iya problema ang iya 500, no? O gaugtas siya, no? Bangod kay gintunto siya sang mga tao sa iya palibot. Makasolve lang 500 pesos? Hindi, no? Kundi nga masolve na ukon malugbayan nina sang iya upod sa katilingban nga 7 pesos and 50 centavos lang ang masarangan. Kay amo to ang makapuno sang iya pagkakinahanglan, no? Ang hindi mapunan sang 500 pesos, mapunan sang kaingod, nga ang masarangan niya 750 lang. No? Amoy na ang implikasyon sang aton pagkamaalwan sa katilingban mga utot, no? Nga wala ang Dios nagahatag sa aton kag halin na nahibaluan ni na ina kag wala sang natabuan lang nga gintingog kamo diri sang Dios sa San Rafael nga natabuan lang bla kundi nga ayhan sa iya plano sa dugay na kamo ang tagna sang Dios nga magililingot kag magululupo diri sa sa katilingban sa San Rafael. Bangod ang kada isa sa inyo may ara nga bugay nga ginhatag sang Dios sa inyo agud nga ini makabulig sa utod ko diri sa San Rafael nga nagakinahanglan kag ang utod ko nga ara diri sa akon kaingon amo man ang makabulig sa akon pagkakinahanglan, no? So, mga utod, sa duha ka bagay nga aton pagpamalandong sa personal ukon sa aton pamilya, ukon sa pagkatilingbanon, dira makita naton ang pagpanghangkat sang Dios ang pagkaimportante sang pagkamaalwan. Ang Dios nagabugay sa aton sang grasya, ini bangod kay balaniya nga ining grasya ukon ining bugay, kinahanglanon nga ipaambit naton sa katilingban kag sa palibot naton. Kabay pa nga kun ang Dios nangin maalwan sa aton, tinguhaan man naton nga ibalik ini sa Dios paagi sa pagkamaalwan sa aton isig katao. Pamalandungan naton ini magtindog kita sa pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos Dios amay nga makagagahong sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo kay Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa ilang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sugod ni Poncio Pilato. Ginasa sa krus na patay kay ginlubong. Nanawag sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, karilingkod sa tuos ng Diyos nga amay, makagagahom sa tanan. Gikan dito magkapasaluwat sa paghukom sa mabuhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kaya sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginahatagin kita sa namay sang bagong kabuhi pagi kay Kristo Jesus nga nagkari sa pag-ayo kay sa paghatag sang iya kaugalingon sa krus para sa aton kaluwasan. Sa dako nga pagsalig mga muyo kita, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa simbahan, ang banwa sang Dios. Kabay pa nga padayunan niya ang misyon ni Kristo, kag sang mga apostoles, paagi sa pagbantala sang maayong balita, kag sa pag-atipan sa mga imol kag mga maluya. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga amay,
Kabay pa nga mangin ehemplo sila sang paghigugma kag pag-atipan sa ila pamilya kag sang pagbulig kag pagserbisyo sa katilingban. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga lamharon, kabay pa nga mabatyagan nila ang panawag sang Ginoo nga nagapadala sa ila sa iya alanyon bilang mga pari, madre, misyonero kag misyonera kag mga lay leaders. Mga muyo kita. Donggang amon mga pangamuyo Ginoo. Para sa mga imol, masakiton kag maihalit sa lawas. Kabay pa nga mabatyagan nila ang pagtabang sang Dios kag pag-ulikid sa mga tao. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa amon mga pinalangga nga nagtaliwan sa sining pangabuhi. Kabay nga maaguman na nila ang kabuhi nga dayon didto sa langit. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kag sa hipos sa tunmani pangamuyong aton intensyones sang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Langiton nga amay pamati ang amon pangamuyo himo ang kami nga imo banwa nga naga binuligay kag may tagipusoon sa nga malapit sa maluya kag nagaantos. Inapangayo naman ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Namon sa imo. Magpangamuyo kamo mga utod, agud nga ang akon kagaginyo sakripisyo mahamutan sa Dios amay nga makagahom sang tanan. Patununta sa Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kanaya kay Mesaya ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga simbahan. O Diyos nga amo na may imo ginasagod ang mga katawhan paagi sining mga dulot, kag sang sakramento nga nagabag-o sang kalag. Hindi pagitugot nga makulangan kami sing duha ka kalanon nga imo gintuga para sa amon kaayuhan. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay ki. Takos kagangay gid igo ka mapusanon sa amon kaluwasan niya sa gihapon kag sa tanang nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may gamhanan kag walay katapusan niya Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa pagkatawo ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya pagantos ginpanas niya ang amon sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay iya ginhatag sa amon ang kabuhing.
Santos ikaw nga todo, Ginoo, kagtuparan sa tanan pagkasantos, gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agad nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa amon Ginoong Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag pamihak-pihak at tinapay, nga nagapasalamat sa imong panagtag sa imong tuton-an nga nagasiling. Magkuha ka matanan kag magkaon sini kay namong akon lawas kay gitugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag iyang palibot sa mga gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo. Ang dugo sang bago kagulay katapusan nga kasugtanan nga gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaamit sang lawas kay dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan na nalapdag sa bungol sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Dumduma ang mga sakop sing among katiling ba niya nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan na nagkalamatay sa imong pagkaabian. Batuna sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ngayari diri karon ni nagatambong, agon nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magtayo kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Dios, upod kay San Jose nga Bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Dios, Amay nga makagahom sa kaysan sang Espiritu Santo, at tanan na dungog kag himaya sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton.
Luson mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Atagi kami simpakidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad malawas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan na palaligman. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalaungan. Nga magabalig si Jesucristo nga amon man luluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidait kinabiling ko sa inyo, akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan, kag sunod sa imong isiling. At agi sa si pagidait kapag tiusa, ikaw ang nagakabuhi kag nagahari. Sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan, Amen. pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyong tanan. Kag yara man sa imo. Tagay kita sa tanda sang pagidait. Yan si Kristong Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ang inadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, nakatakos nga magsulod ka sa konpulian. Apang imit lang lamang sa kapulong, kamagayong akon kalag kag lawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon, tagi puso
nga mabago sa matuod mo nga presensya sa balanya Eucharistia. Apang kun hindikip matigayon, magkari ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahulag, manuluwas sa akon kalan. Sa Diyos ang kalimutan para sa bugos ng katawan. Itagin tugyanan sini na mga butang para ipaambing sa tanan. Ang Eucharistia sa anod patiling, isa kapahanggan kang manawagan, na ikauli ang katarungan. Sa kanun Diyos kagamanan, sugo sa Diyos ang paglingkungan, magpabilin sa dagsagasa, matun pangitaon, iyang kapabubunon, kung iyang bugay malangit nun. Ang Eucharistia sa anod patiling, isa kapahanggan kang manawagan, na ikauli ang katarungan. Sa kanun Diyos kagamanan. Mga muyo kita. O Diyos ka man na may gabay paining pagkalawat, tanda sa ngamon paghiusa sa imo, magpatigayon sang kaisahan sang imo iglesia. Napangayo naman yun sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ay, mabindita kita sa mga tatay, no? Ibutang, dila ka mo sa may kilid, o kay alabayan talaga mo, kag paliguan sang bindita, no? Paliguan. Dari mga tatay sa may, dari lang sa may, dari, oo, kay malabay lang ko da kag mabindita sa inyo. Pero bago sang sinang pagbindita, mga muyo kita para sa mga tatay. O Diyos ka mo na may sa langit, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang ginhatag mo sa amon ang imo anak na si Jesus, agod nga mangin amon nga manunubos, ginbilin mo sa iya sa pagatipan ni Jose, nga mangin iya amay diri sa duta. Bendisyon ni ang mga amay kag mga lolo nga nagatilipon diri subong, hatagi sila sing kusog sa imo espiritu. Kabay nga higugmaon nila ang ila mga asawa kag may pag-unong kag pagsalig, kabay nga atipanon nila ang ila pamilya nga may paghimakas, kabay nga mangin ehem sila sang maayo nga pagpangabuhi nga Kristohanon, hatagi sila sang kusog gikan sa ebanghelyo, agod sila mangin mga saksi ni Kristo sa iban. Ginadumduman namon subong ang amay nga nagtatrabaho sa iban nga mga pungsod, nahilayo
sila sa ila mga pamilya agod mahatagan nila sila sang ila kahanglanon adlaw-adlaw. Tuguti nga sundo nila ang imo kasuguan. Himua nga manginhimpit sila sa ila kasal kag ipahiloyo sila sa tanan nga katalagman. Inapangayo naman ini pagi kay Hesukristo imo anak ug amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Kagamutan bendisyonan sa mga gahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai tapos naton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong katanan. Kag advance happy Father's Day. Kag dugang lang naton nga sa aton nga may intensyon kay na for the soul of Romeo Tubuyok Sr. offered by Azucena Tubuyok and Thanksgiving offered by Zina Miaka Tubuyok on her 28th birthday tomorrow. So tanan, thank you so much.